Sa good vibes, bangod sang pandemic, kalabanan sa aton, mas madamo ang panahon sa pagtener sa sulod sang balay. Sa Silay City, isa ka chemical engineer ang nagsugod sang iyang hydroponics farm. Nagatanong siya sang lettuce sa tubig. May report si Romeo Subaldo. Lettuce nga para sa salad o kung lettuce man nga para sa samgyup. Sarang ka maka-harvest kag makabakal diri sa Kalubihan Hydroponics Farm sa Barangay Mambulak sa Silay City. Sa tabo ko lang sa Bureau of Fire Protection, gin-convert ni Ricardo Tan Sr., isa ka chemical engineer, ang parte sa ilang propiedad bilang hydroponics greenhouse. Una pa lang ininilang nga harvest, may apat sila ka mga variety nga ginapatubo diri, ang romaine, kag lalik nga pang salad, kag ang lucarno kag junction nga masami naman ginagamit sa samgyup. Mismo si Engineer Tan ang nagapangamot sa pagpadako sa mga lettuce. Suro sa iya, sang sini nga panahon sa pandemic, may nagakaigo siya nga oras para mahimo ini. Di tungod nga timing gani subong. May panahon, may time. Oo, may time. Di sa una kung do sa una do kasako ka wa ka time kabudlay. Subong niya ang time mo hindi ka man pwede kalagaw. Correct. Oo. Doong hobby mo. Oo, Dili na lang imo hobby pwede. Correct. na. No. Isa ka restaurant owner ay nag-finance ni para farm to table ang guwa sa mga lettuce. Diri nagakuha sang lettuce para gamiton sa iyang kakalan-an. Kag at the same time, ginabaligya man nila sa ilang pamilya kag mga abyan. Mga 40 ka adlaw ang kinahanglan para ma-harvest ang mga lettuce. Once ma-set up mo na ang greenhouse kag may mga tuna box nga may tubig sa idalom kag ang coco fiber nga ginatamnan sa mga lettuce, pwede mo na lang tulugan kag mahulat nga maka-harvest na. Amo tawag plan and forget. Amo nakadamo ang iyang roots. Nga planet forget, sir. Di kay pagtungtong mo na siya, pabayaan mo na lang. Kaya ulat ka na lang. Oo, hulat ka na lang Na sa ma-harvest. number of days. Harvest ka na lang. May duha ka mga portahan nga nagaprotect sa mga tanom kay organic ang ilang mga produkto. Wala sila nagagamit sa pesticides kag instead mga stickers lang kung sa diin nagatapik ang mga langaw kag iban pagiging mga insekto. May mga nagakinadto na diri para magbakal sang lettuce. Ay, subong do tao, subong do healthy. Healthy living. Living. Eh, di man for personal consumption na Nang iban pang hatag sample okay. sa mga relative, Wow. neighbor. Amo giniuna sa mga kilid-kilid. Para sa kay Engineer Tan, isa sa mga natun-an niya sa sining nga panahon sa pandemic, amo nga makapangita sang kasakuan nga pwede maginansahan samtang yara lang sa puloy-an.